Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama. Tagsang 106.9 ASFM. kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Ari na ako sa balay ni Sky. Manuktok na ako. Oh. Sino na? Bah, ari siya sa sulod. Dali lang. Tagapakanto na siya dire. Oh. Buksan niya siguro ang portahan. Kinanglan, mapagwapo na ko. Ang piloka ko. Ara na, gwapo na ako. Beh. Grabing pagbukas ang portahan ba? Daw ba eh. Lulilyo? Ikaw? Oo, ako. Anong kinanglan mo sa akin? Sky, pwede ba ako makasulod? Ha? Ngahaw? Mano ka? Ginapamangkot mabalay na, Sky. Kuan, okay lang bala sa imo kung mga luyag kuliwat? Ay, Lulilyo? Sa nagligad ko pa ikaw gikambalan? Nga hindi ako sa imo. Wala ko sa luyag sa imo. Sky, pwede bala? Hatagi ako sang tsansa. Hatagi ako sang tsansa nga ipakita sa imo kung ano ko ikaw kapalangga. Kung ano ko ikaw kaginahi. Nakalipat ako sa hambal ko, Sky, basta ara ka sa tubang ko. Actually, nagligad ko pa ini ginapraktisan eh. Ugaling kung ara ka gani sa tubang ko do nagaluya dahil ng tuhod ko kag do hindi ako makahambal. Ay, abang na ninyo. Diskarte doon, kagigya. Kagina ka pa na naghambal. Tapos, mambal ka pa nga. Do hindi ka makahambal. Oo, no? Pwede ba ako makasulod, Sky? Hay, Lolo Ilyong. Sige, sulod. Kay paistoryahon ko ka muna Lula Punay. Ha? Ano? Si Punay paistorya mo sa akon? Alang-alang ko gali. Mapauli ko, anay. Ngahaw, doon nagsakit ang tiyan ko. Sige, Sky, dira ka na. Oy, mayong maaga sa imo, Ma'am Catherine. Oy, ala. Sir Baltasar, ikaw gali? Mayong aga man sa imo, sir. Ay, kamusta galing ang pagsugod naman liwat sang klase naton? Okay, gid, sir. Kaluyan ng mga estudyante. Nag-eskwela man kay ti. 5 ang bukas ang klase eh. Gani man, kay kon to sila nagbalik, laban-laban, kita lang tong balik sa eskwelahan. Ati doon mo amo ginai. Yung kalabanan nga daan ng estudyante ha, kapoy pa na kay bago lang natapos ang New Year. Grabe na gid subong. Kabati ka na sang balita. Sa ano, sir? Kadamo na gid subong sa mga kabataan niya doon na lulong na gid sa bisyo, no? Dugay na nagani, sir eh. Ambot, paano pa ihanin na masolusyonan? Ang himuon ta na lang, tudluan ta na lang sila sa insakto. Tudluan ta na lang sila kung paano mangin maayo nga kabataan. Gusto ka matuod, sir. Amo na lang inang mabulig naton si ila. Ang hatagan sila sang kaalam. Kag, siyempre, hay, Ano, sir? Nga daga bulubalikid ka, ho? te, sanong kasal nyo ni Jojo? Grabe. Updated ka siya, ha?
Ati basta kinananay litso niya, ti updated na si sir mo. Tuod ka, sir? Oo, gusto ko man nga, makita ka nga malipayon, Ma'am Catherine. Ano, abi kay, do permi ko lang ikaw makita nga nagakusmod. Guro, gaugtas ka sang obra report. Ay, di man, sir. Ang matuod, enjoy gani ako dun sa school, eh. Malipayon man ako nga, malapit na lang kasal namo ni Jojo. Hindi ka magkabalaka, sir. Kay, imbitado ka, Gid. Ate, salamat, Ged. Kay dalon ko gidayon ang USB. USB? Ano na, sir? Mga kanta nga wedding song para sa kasal namon? Ay, hindi. USB, ulo sa baboy, dalon ko puli. Joke, kagid bala, sir. May arap ako gani laptop eh. Laptop? Ano na siya, sir? Lapad nga na Tupperware, sudlan ko sang tiil sang baboy. Wala bilin ba? Sige, sir. Nauna na siguro ako. May klase pa eh. Ate, sige. Along-along lang sila sa imo. Bao, do kasano lang ba? Sang nagligad 2025, subong 2026 na. Ako, si Robotino gyapon. Bao, sa di na ako nga tiyo man. Mayo pa siguro ma-apply ko to sa iyang radio station nga ginaobrahan ay. Para ako na si DJ Robotino. Ala, wagin siya nagpalibak. Ara siya oh, nagapakanto dire. Si DJ Tonton. Ha, Robotino, Robotino. Tito, Tonton, mayo kayari ka. Oo, Robotino. Gaw ako diri. Bao, daw dugay man nga wala ko ikaw mabatian, Tito. Nga, wala ka nagapamati sa ako niya. Programa sa radyo. Gapamati man eh. Ugaling gaugtas ko kay kadugay matapos ang imo programa kay sa hambal mo pala nga isa. Damo-damo na. Oh. Sige, Robotino. Anong plano mo? Ay, Kwan. Wala na lang Sugiri ako. Sugiri ako. Kay si mabuligan ko ikaw. Ay, nano man iyang ako niya tiyo man. Bisan wala siya sa radyo, pamatyagan ko daw. Naga-remix man sa gihapon. Ano ini? Do kami ngaw sa palibot haw. Do manok lang mabatian ko nga nagaginahon. Paglampuwas ang 2025. Nagbulos ang 2026. Do kami ikaw haw. Abogin na siguro. Ba, si Pre Albedo inang nagalakat ho. Hindi na siya makanto ha. Tawagon ko siya. Ay, Pre Albedo! Pre! Pre Tumeng! Ay, Pre Albedo! Ay, sa diin ka makanto? Makanto ko sa barangay na Siaga, Pre. Ay, Pre Albedo! Daon na ano na ang tingog mo? Ay, ambot, Pre, Ay, ikaw yaway ka na way nagliwat ang tingog mo?
Ay, why nagliwat ang tingog ko? Medyo, oo. Ay, ako ya, pre. Naapektuhan gid ko sang inom ko ni guro sang cold, pre. Ay, di abo gid ba na, pre. Basta wag inom ka gani cold, kag baga, bro, bijoki ka, abo gid na. Ay, tuod ka, pre. Ay, gaano, bijoki ka, haw? Ay, oo, pre. Nagbijoki ko, pagpuli ko sa amon. Ay, dali ka, dali ka. Makanto na to sa tiyanggi ni Mayat. Basi may berto siya. Bang berto to, ah. Ate, sige, pre, Dumeng. Dali ka. Ay, dali ka. Oy, Marisol, anong natabo sa imo? Nga daw gakinurisong itsura mo, haw? Ay, nainiit ko. Anong nainitan mo? Kay why ka madalas ang food pack sa syudad? At ano pa, abi? Ay, te, ano man abing imo kay ginaaway mo ang manuglista? Te, kundi, why kaya permi ginalista? Nainiit na ang ulo ko, abi, sa iya. Kabalo ka naman. May istorya kami ng adwa. Ah, kabalo na ko na. Amo na gani nga permi mo pangamuyoon nga wala lang tani isang bagyo o kon kalamidad. Kaya nga hindi ka mo close ang manuglista. Ay, ambot, kamudlay. Ay, kabati ka to sang balita, Marisol? Ano naman ang balita? Kaya do pamatyagan ko do. Kada gihuta, puro na lang manigani balita. Ato balang balita to sa Bacolod nga may isa ka lalaki nga nagapang bantay sang estudyante kag ginhalukan niya bla. Tuod? Oo, nagasakay sa motor. Tapos gindulugan niyang estudyante kag ginuro istorya. Tapos dugay-dugay ginhalukan niya. Sa bibig pa. Ay, hala. Oo. Amo na gani nga sang nagligad ni Adlaw hasta subong. Diri ko nagatindog-tindog sa kalsada, oh. Ngaw, ginapanilagan mo kay bantayan mo? Ay, hindi ginabantayan ko siya. Eh, basi, bala ako naman ang halukan niya, haw. Ay, alam, palain. Ay, amo na galing aton nga kabataan, kinanglan, pandaman tagid nga maglikaw sa disgrasya. Ay, amo na ganing anak ko. Ginahambalan ko gid na nga kung may nagasunod-sunod gani sa iya nga motor kag hindi kilala. Palagyo gid siya nga daan. Kaya nga hindi tiya siguro ang panahon subong. Lain niyang panahon subong kaysa sang una, Marisol. Ay, yung uno, sang una gani bala, sang bata pa ko, nadumduman ko, dumayo pa yung ganing lakat-lakat ko. Ginapabayaan lang ko gani sa ako nga ginikanan kaya ang punto nila para kuno makabalo na ko pagdako ko. Pero subong, Ay, subong yang kabataan. Bisan high school na ginasugat pa. Hindi mo na karon pagsugaton kag sugaton na siya gali karon sa adik-adik. kung ano, hindi ka nagiging mabala ng panahon subong. Ay, amo na gani nga ako. Ay, ginapahalong ko gini yung bata ko. Mayo na lang kay isa ko lang kabata ang nagbusong. Pero at least, nalipay ko kay may apo na ako. Hindi mo matuod, no? Baw, isa lang yung ginapangayo ko, Ano na, Marisol? Natani ang apo mo, hindi magsunod sa imo. Animal. Ay, nagpauli ko sa amon, pre Doming. Nagpauli ka gali sa inyo. Oo, pre. Di kasadya man to sa ila kay talagsaman lang ko magpuli. Kuda po, nalipay gito gali sila pag puli mo Ay, oo, pre. Nalipay gito sila. Purti gito guro ka malipayon sa ila pagpauli mo. Sino, pre? Ang pamilya ko? Ay, hindi Di sino manggali ang ginatumod mo nga malipayon pagpuli ko? Siyempre, palipayon to siguro ang mga amo. Kay siyempre, sa kadugayon nga nagdulhog ka sa syudad, nagbalik, kid man ang ila leader sa bukid. Pre Dumeng, ginahikayan mo ako nga leader sang amo? Ay,
wala bagit. Ay, gwapo ka lang ya, pre. Gwapo-gwapo ka lang sa iban mga klahe. Oh, pre Duming, nano man ang obra mo ya, pre man? Ikaw gani, kulang na lang kalaptan. Kulang kalaptan nga magano? Nga magkaltiro? Ay, pre Albino. pero pre, labay mo na nga akon. Ikaw guro ang buli. Ha? Ako ang buli sa ano? Hindi ba hambal mo? Kulang kalaptan ako nga magkaldero? Oo, pre. Insakto manggid na. Kay kulang ka na lang kalaptan nga maghimo kaldero. Hey, ang ginahambal ko yaga ikaw yang buli. Ikaw ang buli sa kaldero. Pre Duming. Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sang kalingawan. Magpamatik na. Para magsadya ka. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Mga abyan, kag pinalangga sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, di pugid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tabi-puso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Sa tagsaka-upload, may bago madrama nga pamatian. Mga karakter nga mapakulunyag, sa istorya magapakadlaw. Mga pagtulon-an sa kabuhi, diri man makita kag matun-an. Ganidali na pamatian ng drama nga amon ginahanda. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga mapapukaw sa tabi-puso na masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Kung gusto mo nga mag-relax, kag maglingaw-lingaw, NYGC Blind Drama ang sabat. Hindi ka gid maghinulsol, mga tingog nga nagdahatag kabuhi. Sa istorya nga aton ginapamatian, gani upot kamo sa amon. Sa sini nga pagpadayon, NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tabi-puso nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag
drama para